na no biker nga ginsasguhan nga mag-inom sang tubig gikan sa turugban sa Carabao Luyag nga pasakaan sa kaso ang kaangay nga biker nga nagsasko siya. Yaring balita nga atong gintutukan. Sa inyong video, makita ang mga lalaki nga biker nga kaangay nga nagahulat sa bikers nga nagpasako sa NASCAR Cross Country Race Competition sang weekend. Paglabay sa inyong biker sa bahin sang Puro Carbon, Barangay Granada, ginhatagan ni isang lalaki sang tubig sa plastic bottle. Wala man nagduha-duhang biker nga imno ng tubig. Ang nabilin, ginbubo pa sang lalaki sa likod sang biker. Apang inyong video ang ginkaakig sa mga netizen bangod kung i-rewind sa puno. Ang tubig gali, gikan sa sapa nga ginatugban sang mga karabaw. Ginkilala ang biktima sang prank kay Kylie Nicole Montecado, 31 anyos, kag miyembro sang LGBTQ community. Nagkampiyon ini sa LGBTQ category sang nasambit nga bike race. Sa may lumalipay, ginlamon ini sang kaugot sa nakitang video nga ginpahayag ginpost mismo sang mga nagtrip sa iya. Actually, nang gid sir, nang as in luya-luya, gid ko kag daw gusto ko luogon, bala akong tilaok, bala para masuka ako pagkita ko sa video. Actually, after na isang race, sagimos pa ko na dayon going, ma-practice pa, maskara. Dito ko na dayon nabala ng video. Higko, galing nga tubig ako na inom. Apisar wala man naglain na pamatsyag matapos makainom sang tubig gikan sa sapa, liyog ni Kylie nga magpa-test sa kahangawa nga basi matapikan ini sang acute gastroenteritis. Nakigsapol na ini sa punong barangay sa Vista Alegre matapos sa tukiban nga residente sang barangay ang lalaki nga nagdaho sang tubig. Nakigsapol man ini sa Police Station 5 sa posible ipasaka ang kaso sa lalaki kag makaupod sini sa video. Check na mo, no? Actually, pwede siya masulod sa unjust vexation, no? First step naton is atubangay sa barangay para if ever kung masettle nila da. Kaya kung hindi man masettle sa barangay, amo na pag niya ng certificate to file action para ma-assist ng aton kapulisan. Ginpadulungan sa GMA Regional TV ang balay isang ginareklamo apang sunod sa mga kasilingan wala ini sa lugar. Masobra 300 nga bikers gikan sa Western Visayas kag Negros Oriental ang nakigbahin sa karera. Ginahibalo pa kung magluwas si Kylie, may ara pa sang iba nga na prank ang mga ginareklamo. We will really file a case against him and his friends. Kay para matudloan man bala eleksyon, kay this is really unbecoming. Kag dako pa sang social media, which is grabe ang emotion subong and ang hate, ang kaakig sang cyclists and the civilians. Ginklaro man sa organizer ng hindi kabahin sa kompetisyon ang ginareklamo ang grupo. Samtang, ginakondena naman sa Committee on Health and Sanitation sang City Council ang natabo. Luyag sa komitiba nga imbisigahan ang natabo. Opo, Kirino Casilio, Adrian Priatos, on Western Visayas.